Sa number 5, ginlift na sang Negros Oriental ang ban sa pagpasulod sang baboy agod nga mabuligan ang lokal nga ekonomiya. Para mapaayong pork industry sa Negros Oriental sa Executive Order number 10 nga gipagwa ni Governor Chaco Sagar-Barria, ginlift na ang ban sa pagpasulod sa Negros Oriental sang buhi nga baboy, lakip na pork kag byproducts. Ginalantaw sang gobernador nga positibo nga epekto sini sa lokal nga ekonomiya. Hindi lamang ang mga hog raisers nga labing apektado sang African swine fever ang mabuligan, kundi pati naman ang mga konsumidor karon nga nagsaka ang presyo sang baboy sa merkado. Pero sa Negros Occidental, magapabilin sa gihapon ang ginapatuman nga pork ban. Suno kay Governor Eugenio C. Lacson, istrikto sa gihapon ipatuman ang pagdumili sa pagsulod sang live nga baboy, pork kag pork meat products gikan sa mga ginakabig red zone. Nagapati si Lacson nga hindi dapat pagdali-dalion ang proseso. We will continue to be strict, no? Especially from areas that is color-coded as red. No? So we will continue being strict, no, with regards to the entry of pork products. Ang baboy, Gov, grabe, pagsaka, sang presyo, kayo wala daw supply, Gov? Yes, but that's also very healthy. What's important lang is really how to recover